suksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panis ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng Standard Time, 1 minuto na kalipas sa takla 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman na pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong daw Martes petsa 23 sa bulan sa Agosto 2022. Mga kabombo na kita sa aton si mga headlines. Sa bahin sa aton sining weather update, pila ka bahin sa Luzon. Gipaydalom na sa tropical cyclone wind signal number 3 bangod sa tropical storm nga si Florita. Balita lokal, pagbukas ang
klase kapon nangin madlagon santo sa DepEd Bacolod. Sitwasyon sa mga guba nga classroom sa syudad sang Bacolod, iga palabot kay Congressman Greg Gasataya. Sa Antapolis Regional Office 6 nakadeploy sa kapin 1,300 nga kapulisan sa mga eskwelahan diri sa Western Visayas kahapon. Governor Bong Lacson nagakalipay nga duha sa 3 nga mga ginapoint bilang opisyal sa Sugar Regulatory Board ang mga Negrense. Balita national, kaso sang monkeypox sa Pilipinas nagsaka na sa 4. Pila ka tonelada sa ginapatian smuggled nga bugas kag kalamay nasapuan sa warehouse sa Caloocan City. Educational assistance sa DSWD nga nahatag sa mga 4Ps beneficiaries bawion pinaagi sa refund. 9 billion pesos nga budget para sa Office of the President sa 2023 hingyo sang Malacañang sa Kongreso. Balita international, Russia hugot nga nagapati nga Ukraine ang sa likod sang pagpamomba sa salakyan kapag kapatay sa bata sa ginakabig Putin's brain. Himata sang duha ka kabataan nga nasapuan sa sulod sang gin-auction nga suitcase sa New Zealand na tumod nga yara sa South Korea. Balita naman sa negosyo, presyo sang gasolina kag diesel liwat naman nga magasaka subong nga aga. Sa balita sa hinampang Pilipinas sa iban pa nga pungsod sa Southeast Asia, nagakahangawat sa programa sang Cambodia para sa 2023 SEA Games. Balita sa entertainment, aktres nga si Mariel Rodriguez kag Senator Robin Padilla nagselebra sa ilang nga ika-12 katuig anibersaryo bilang mag-asawa. Sa balita espesyal, peke nga police station sa India, ginapadalagan sa mga kawatan agod nga makapanggilkil. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa mga kabombo. Aboy ato aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sini nga weather update sa lakat ng aton sini nga panahon. Las 4 kaina sa kagahon, ulihi nga nakita ng sentro ni Tropical Depression Florita nga nakabase sa 120 kilometers east northeast ang kasiguran Aurora nga may kabasugon sang hangin nga nagadangas sa 95 kilometers per hour kapag madlos nga tubtob 115 kilometers per hour. Ini ang nagahulag nagapadulong sa naminhan ng direksyon sa kadasigon nga 10 kilometers per hour. Ginalao man naman na mahina itubtong kasarangan kagkun kaysa makusog nga pangulan sa Cagayan, Isabela, Batanes kag Aurora tubtob karon sa gabi. Ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 3 ang northern kag eastern portion sang mainland Cagayan nasubong man ang eastern portion sang Isabela. Yara naman sa signal number 2 ang nabilin nga bahin sang Cagayan kalkip na ang Babuyan Islands nabilin nga bahin sang Isabela, Quirino, eastern kag central portion sang Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao kag northern portion sang Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur kag northern kag central portion sang Aurora. Signal number 1 naman ang Batanes nabilin nga bahin sang Nueva Vizcaya, nabilin nga bahin sang Benguet, La Union, Pangasinan, eastern portion sang Tarlac, Nueva Ecija, nabilin nga bahin sang Aurora, eastern portion sang Pampanga, eastern portion sang Bulacan, eastern portion sa Rizal, northern portion sa Quezon, kalkip na ang Polillo Islands, northern portion sa Laguna, kag sumuman Camarines Norte. Sabay naman sa aton sining nga mga temperatura diri sa syudad sang Bacolod, ang temperature naton yara sa 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 88% ang tsansa nga magaulan diri. Ang hangin may kabasugon nga 5 kilometers per hour with overcast clouds. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Kamoy ato ang aton sini nga pinaka-latest nga weather update. Karon, dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Nangin madilago na unang adlaw sang pagbukas sang klase santo sa assessment sa pinuno sa Department of Education o DepEd Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Superintendent Reynaldo Hico, madamo nga mga kabataan, ginikanan kag mga manunudlo ang nagtambong sa unang adlaw sa pagbukas sang klase sa tagsa-tagsa ka mga bulutuan sa syudad. Sunod sa kay Hico, nangin
Diin manami ang response sa mga estudyante kag ginikanan kaningin smooth ang unang adlaw sang klase. Sa karon sunod sa iya, blended method sa gyapon. Ang ginapatuman ko sa din by set ang klase bangod sa bulan pa sang Nobyembre magasugod ang full implementation sa bahin sang face-to-face classes. Sunod sa iya, 74,091 ka mga estudyante ang enrolled na kung sa din 42,292 ang yara sa junior high school, 12,045 sa grade 2 o kung sa grade 11 kag 9,605 sa grade 12. Sa karon nagapadayon pa man ang pagbato nila sa mga enrollees samtang full blended learning naman ang ginapatuman sa Progreso Village National High School bangod sa kakulang sa mga classrooms. Kahapon ang mga manunudlo lamang ang nag-report sa eskwelahan sa Progreso Village National High School kag wala sang mga estudyante. 95% naman sa mga estudyante sa Bacolod City nagsuksok sang uniform apisal sa direktiba ni Education Secretary Vice President Sara Duterte nga sarang na nga hindi magsuksok sang uniforme. Sunod sa kay Hiko, kalabanan sa mga manunudlo ang vaccinated kag ukon sa bahin sa mga manunudlo ang vaccinated na batok sa COVID-19 kag madutay na lamang ang hindi. Nagapanuwagan ini sa mga ginikanan nga padayon nga suportahan ang pagamat-amat transition sa bahin sa DepEd sa new normal agon nga makatag sa dekalidad ng edukasyon sa mga kabataan. So far, makambala ko nga daw ka-successful mo sa first day of classes naton. Kay isang paglibot ko kay nasa aga, I went to 4 schools. Nadamo mo sa kabataan ng mga parents nga nag-attend sa first day of classes. Especially ang mga teachers, batanan sila. Ang kabay sa pagpahad ni DepEd Bacolod Superintendent Reynaldo Hiko. Samtang ikapalagbot sang chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Casataya ang sitwasyon sa mga classrooms nga guba matapos nga ini naglibot kahapon sa mga bulutuan sa syudad kadungan sang pagbukas sang klase. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Al Victor Espino, naglipot din sa mga bulutuan sa Barangay Villamonte kay nakitaan nga maayo kag excited ang mga manunudlo kag mga estudyante sa kabugusan ng mga enrollee sa eskwelahan sa nasambit nga barangay. 45 lamang ka mga estudyante ang wala nagtambong kahapon na pisar nga malain ang tiyempo magpagkatapos sinilibot. Iya gilayon niya ginreport kay Mayor Alfredo Benitez ang sitwasyon kasubong man ang mga reklamo nga iya nga nabaton. May mga classroom suno sa iya nga nagatulo ang atop, mayara man sang gabok nang salog kag may ginkantuan man si Espino nga eskwelahan nga may anong mga classrooms nga ginabandonar kag wala ginausar. Sunod diri nagapalapit ini kay Congressman Casataya agud nga mahatagan sang pondo sa masunod nga tuig ang mga eskwelahan bangod kadamo pagid sa gihapon sa mga deficiencies ilabi na sa mga daan na nga mga bulutuan. Kampante man ang konsihal nga magaresponde si Casataya kay bangod nga kabahin man hindi sa Committee on Appointment sa Kongreso. May posibilidad nga marespondihan gid ang problema. Gindugang man sini nga ginatinguaan gid nga mahatagan sang kahilwayan ng mga kabataan kag mga ginikanan kung magbalik ng full face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Makita naton kadamo sang deficiencies bakit pumpupon ako naglibot ako ang amo na ganing ilang nga mga classrooms may ara pasang iban labi na gid mga daan nga mga eskwelahan diri sa siyudad ng Bacolod. But ako I will make personal representation to Congressman Greg kag ipaabot ko sa iyang ining sitwasyon and I know nga ma-responder dinhi si Congressman Greg. Ang kaban sa pagpayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panlungsod. Samtang pag-ataga naman sa pagtamod ng chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panlungsod ang problema sa bahin sa trafiko sa Bacolod sa karon nga nagbukas ng school year 2022-2023. Manunduman nga kahapon, nangin magutok na ang dalagan sa trafiko. Mangod madamo na ang mga nagabiyahe nga mga estudyante padulong sa mga eskwelahan. Madamo sa mga nagkala-stranded nga mga estudyante sa waiting shed sa eskwelahan. Kasunod sa madamong nga pagulan kapon sang aga.
Isa man sa nagpagutok sa trafiko ang madamo ng estudyante nga nagatabok sa pedestrian lanes malapit sa mga eskwelahan sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod Councilor Al Victor Espino, nakitaan sini ang problema sa transportasyon. Kadungan naman sa pagbukas ng klase, gani subong adlaw, magabisita ini sa Bacolod Traffic Authority Office ukon bitaw kag usisaon sa ili administrative kung ano ang setup. Sunod sa kay Councilor Espino, iniagod nga matagan man sang overview ang motoring public sa Bacolod. Sunod sa iya pag-usisaon sini kung ano ang plano sa bitaw. Indugang man sang konsehal nga iya iga-assess kung ano ang natabo kag hindi na pagpanugutan nga ini ang masulit pa. Ang aton nga problema sa trapiko, ara gid kagi naman na obserbahan naton bumukon. So aton man ihatagan sang pagtamod no. Sa sini nga mga inadlaw I will concentrate or dedicate my time kag sa ko kay Mayor Albi. Nga kadtuan ko gid ang Bacolod Traffic Authority Office kag usisaon kung anong ila ginaobra dito no. Kung ano ang setup sang administrative status sa bitaw so that matagan ka man alibyo ang aton motoring public sa syudad sang Bacolod. Ang kabay sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Palusod. Kapin 1,300 ka mga police personnel ang gin-deploy sang Police Regional Office 6 o PRO6 sa mga eskwelahan sa Western Visayas kadungan sang pagbukas sang klase kahapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tagpamaba sang PRO6 nangin matawhay kag malinong ang unang adlaw sa school year 2022-2023 kag wala sang insidente nga na-report. Suno kay Soles, naga-monitor sila sa gihapon kay naga-deploy sang kapulisan. Kinatagan sini sang kredito ang mga traffic enforcers kay mga force multipliers nga nagasiguro sang kalinong kagatawhayan ilabi na sa lakat sang trapiko. Nagaapilar man si Soles sa mga ginikanan kag guardians nga updan ang ilang mga kabataan sa pagpadulong sa eskwelahan, mga dalanon kag public areas sagud nga masiguro nga sila ang safe. Nagapanugyan man ini sa publiko nga mangin alerto kag vigilante kag kun may mga makaduluda nga aktibidad i-report sa malapit nga police stations. Initial assessment no sa aton pagbukas ng klase peaceful and orderly no wala man kita sang incidente na record nga malink na sa pagbukas ng klase pero alam man gyapon kita naga-monitor and naga-deploy man gyapon kita sa aton mga kapulisan. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang tagpamaba sa PRO6. Samtang dugang balita lokal, ginakalipay kag ginakabing nga welcome development ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga duha sa tatlo ka mga ginapoint ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang mga opisyal sa Sugar Regulatory Board o kunang SRAB ang Negrense sa kahapon. Opisyal na ang nagpanumpa sa tubang ni Marcos Jr. sa acting Sugar Regulatory Administrator kung SRA Administrator John Thaddeus Alba. Pablo Luis Azcona nga ginapoint bilang board member nga nag-represent sa sugar planters kag Maria Mitzi Mangwag bilang board member nga nag-represent sa sugar millers. Si Alba kag Azcona alunsay mga nagikan sa Negros Occidental. Sunod sa kay Governor Lacson, madugay na nga ginpahanumdom sa probinsya nga Negrense ang magapamuno sa SRA kag maayo nga ini ang na-reorganize na. Sa karon nga on board na ang mga bagong nga opisyales sunod sa gobernador sarang na nila nga matakol ang mga issues kangay sang ilaligar hoarding kag smuggling sang kalabay nga nagkonfiskar sa mga bodega sa pila ka bahin sang Luzon. Sunod sa iya kalamay maiso kun bugas man basta mayara sa smuggling nga nagakatabo maapektuhan gid ang industriya gani kun may madakpan dapat gid nga i-apprehend. This is what we've always been hoping for, no? That Negrense will again head the SRA, and so Sir Alba has been appointed to head us, and then we also have a planters representative, also another Negrense. No? And it's good that it has already been reorganized because there are problems that besetting the industry. So now that they are on board, they can tackle the issue. Ang kabay sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang sa ato nakakatapusan nga balita lokal, ginalantaw sang isa ka guidance counselor sa Negros Occidental nga ang unique nga family setup kag dynamics ang ginahalinan sang problema sa mga pamatan-on sa karon. Suno kay Dr. Donalyn Lastima.
ang pamilya ang ginakabig nga basic unit sang society kung sa diin ginabasehan sang una nga mga natun-an sang mga kabataan. Suno kay lastima ang mga problema sang pamilya ang ginalantaw sa unique family setup kag dynamics bangod mahimo nga mayara sang internal conflicts, may mga disagreements sa tunga sa mga kabataan kag isa sa mga ginikanan. Ginalantaw man nga ang absentee parenting kaya ngay lamang sang isa ka ginikanan ang kaupod sang bata samtang ang isang nagatrabaho sa iban nga lugar o kun ang bata blended family, single parents o kun ang kabataan na nagadako kaupod sang ilang nga mga lolo kag lola kung sa diin mahimo nga nagatuga sang internal conflicts nga nagaapekto man sa mga kabataan. Suno kay lastima ang unique family setup ang daan dynamic sa mga kabataan na nagaapekto sa mga ini o kung hindi lang sa study habits kundi sa ila man nga pagpangatubang sang ilang nga mga stressors. Aminado man ang guidance counselor nga santo sa iya nakita sa mga balita ang mental health ang isa sa pinakadako nga kabudlayan nga ginapangatubang sa karon sang mga pamatan-on. So when we look at the inihalin, but basically we have to consider the unique family setup, no, family dynamics. So in that unique family dynamics, there comes siyempre may mga internal conflicts dira, may mga disagreements, no, within the family, even children, parents, or one parent to another parent, no. There are also factors that we need to consider, no, ang presensya, ang status ng pamilya, like for example, no, absentee parenting, ang isa adidi, ang isa to sa layo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Dr. Donalyn Lastimang, guidance counselor diri sa Negros Occidental. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan to ang mga detalye sa aton siniga pangunang balita lokal kag ilabinigid sa bayan sang dalagan karon sang panahon. Sa mga detalye naman sa balita national, international, kay iban pagid nga mga dalalag ko mainit nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos gid lamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benefit. Standard time 29 minutos na ang nakalipas so kung 24 minutos na nakalipas sa takla na 6 sa mga kabombo. Kakaron, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita nasyonal. Ginkonfirmar sa Department of Health o DOH nga nakadetect na sang ika-4 nga kaso sang monkeypox virus diri sa Pilipinas. Ang pasyente, isa ka 25 anyos ka Filipino national nga wala sang travel history sa bisan diin nga pungsod nga may konfirmado nga monkeypox cases. Ang individual nga nagpositibo sa virus matapos gimpaydalom sa PCR test sa DOH-RITM sa Agosto 19. Wala na gindisclose sa DOH ang lokasyon sa ika-4 nga kaso. Apang naibaluan nga ang pasyente ayan ay karon sa isolation. Nagpatigay naman sa intensive case investigation kag contact tracing ang mga otoridad sa mga may interaction sa mga pasyente. 14 ka mga closed contacts sa mga pasyente ang na-identify kung sa din 7 ang yara sa karon naka-quarantine na sa quarantine facilities. Isa diri ang healthcare worker nga naga-self-monitor samtang status sa mga nabilin nga contacts para pa nga gina-verify. Santo sa Health Department, ang 4 ka mga monkeypox patients ang wala sang kangtanan sa isa ka isa. Ang viral infection ng kangayman sa smallpox nga una nga na-detect sa 1970 apang ang monkeypox ang hindi mas makahalangawa kag makalalaton sang sa smallpox nga na-eradicate na sang 1980. Ang una nga sintomas ang ginalkipan sang paghilanat, kalkip na ang sakit sang ulo, pagpalalakit sang lawas, fatigue, rashes, kasubong man ang masakit kag fluid filled nga bitog-pidog ukon sabayan sa mga bitog-bitog nga nagatubo sa panit. Samtang na-recover sang Bureau of Customs kon BOC ang pila ka tonelada sa ginapatian smuggled nga mga bugas kag kalamay sa warehouse sa Caloocan City kahapon. Kasunod sa ginpatigay nga surprise inspection nga nagdangat sa balor 231 million pesos. Payag sang Office of the Press Secretary kon OPS nga pilit nga ginbuksan sang personnel gikan sa customs ang establishmento nga nahamtang sa bahin sang Deparo Road matapos nga nagbalibad ang tag-iya sa pagkooperar sa inspection team nga may ginakaptan nga letter of authority. Magluwas sa sinako nga bugas kag kalamay. Na-recover man ang mga repacking machines,
gikan sa building nga ginapatihan ginagamit sa pag-ilis ang packaging sa mga imported nga bugas kag kalamay agud nga mangin kaangay sa mga lokal nga produkto. Sang weekend ang custom agents sa naka-inspect sang 4 ka mga warehouses sa barangay Tabang, Giginto, Bulacan. Kung sa diin na diskubrehan nila nga hindi magnubusa sa 60,000 ka mga bags sa ginapatihan nga ginhoard nga mga kalamay. Tinilikdan nga si Managin pahayag sang Malacañang nga padayunan sa mga otoridad ang inspeksyon agud nga matumod kun ang storage sa supply sang o kon shortage sa supply sang kalamay ang matuod-tuod o kon artificial lamang. Samtang pagabawion pinagi sa refund ang cash educational assistance ang sala nga paghatag sa mga beneficiaryo sa bahin sang Patawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps santo sa pahayag ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo. Ipahayag ni Tulfo nga sa Lunes ibuhin sa masunod nga paghinatagay sang regular nga ayuda sa 4Ps ang mga nahatagan sa educational ayuda sang Sabado. Sunod sa kay Tulfo, hindi golpeada ang paghimuon nga refund. Una naman naging pahayag sa DSWD Secretary nga wala nalakip sa educational nga ayuda ang mga estudyante nga nalakip pa sa pamilya nga beneficiaryo sang 4Ps. Gindagsa ang mga tatapan sa DSWD sang Sabado sang mga estudyante, ginikanan o kon guardian agon nga makakuha sang financial nga bulig para sa edukasyon gikan sa gobyerno. 1,000 pesos ang mabaton sa pigado nga mga estudyante sa elementary. 2,000 pesos sa high school students, 3,000 pesos sa senior high school students, kag 4,000 pesos naman sa college students o kon sa vocational courses. Tubtob sa 3 naman ka mga estudyante sa isa ka pamilya ang mahimo nga makabaton sang ayuda. Inako man ni Tulfo nga sila ang na-overwhelmed kag wala ginalauman ang kinagamo matapos sa gindagsa sa mga tawo ang ila tatapan kag mga venues kalkip na ang main office sa Quezon City. Nagpangayo man sa pasaylo ang Tiglikom sa mga nagpila apang wala nahatagan sang ayuda. Samtang naghingyo sang 9 billion pesos nga budget ang Malacañang sa Kongreso para sa 2023, kalakip na ang propose nga 4.5 billion pesos nga para sa confidential kag intelligence funds santo sa 2023 National Expenditure Program nga ginsumiter sa House of Representatives para sa deliberasyon. Ginpropose ang Office of the President ang 9 billion 31,722,000 pesos budget agud nga masustinar ang operasyon para sa masunod nga tuig. Sa fiscal year 2022 ang opisina ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang nag-appropriate sang 8.23 billion pesos budget para sa mga expenses. Samtang nakabato naman si former President Duterte sang 4.5 billion pesos sa confidential kag intelligence funds. Ang proposed nga balor sang budget ang magakadto sa maintenance sa iban pa nga mga operating expenses sa balor nga 6.87 billion pesos. Samtang 1.56 billion pesos naman para sa personal services, kag 590 million pesos para sa capital outlay para sa confidential expenses sa Malacañang nga nagapropose sa 2.25 billion pesos kag dugang nga 2.25 billion pesos para sa intelligence fund. Payag sa NAP nga ang intelligence expenses ang may kaang tanan sa intelligence information gathering activities sa mga uniformed kay military personnel kasubong man sa mga intelligence practitioners nga may direct impact sa national security samtang confidential expenses ang nagatumod sa mga may kaang tanan sa surveillance activities sa civilian government agencies nga nagasuporta sa mandato o kon operasyon sa ahensya. Sang Lunes ang Department of Budget and Management ang nagsumiter sa House sang proposed 5.268 trillion pesos national budget para sa tuig 2023. Sa ano na pumusan nga balita national, nagpromisa ang Department of Education o DepEd nga magatrabaho kaupod sa Kongreso agon nga masiguro nga wala sang matabo nga bullying sa tiyon nga mangin mandatory ang Reserve Officers Training Corps o kunang ROTC. Ipahayag ni DepEd spokesperson Michael Pua nagasuporta ang departamento sa panawagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa pagbalik sang ROTC apang idatag sini nga ang pag-reinstitute sa programa ang nagakilanlan sang enabling law
ngayara sa idalom sang gahom sa bahin sang legislative branch. Sunod diri ang pagbuhat sang ROTC nga mandatory ang hindi lang basta mapatigayon sa bahin sa DepEd bangod ini ang trabaho sang Kongreso. Pahig sini nga pagapungkuan nila kaupod ang Kongreso kag Commission on Higher Education CONCHED kung mag-file sang hagna agon nga madiskusyonan ng mga detalye kung paano ang mangin sistema sang pagbalik sang ROTC. Apang wala man sa maini ginapabulag-bulagan kung may mga insidente kay hindi Manila ini pagtabunan. Adugang palipuwa, siguraduho nila ang pagbutang sa safeguards agon nga malikawan ang bullying kag mapakita nga nakatuna sila gikan sa mga insidente sang mga tinalikdan. Manumduman nga ginduso ni Presidente Marcos ang mandatory ROTC program para sa senior high school students sa iya 11 nga State of the Nation Address o konsona. Pahig sini ang naghakot sang narisari nga reaksyon matapos naging suportahan man ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte Carpio. Samtang pila naman ka mga progressive group kalkip na ang kabataan party list ang nagapamatok nga nagapanindugan nga ini ang dugang lamang nga galastuhan kag usik sa public funds palasanon sa mga estudyante magaserve culture of violence kag korupsyon, fake nationalism, hangkas sa academic freedom kag violasyon sa domestic and international laws and conventions. Ang mandatory ROTC program ang ginbasura sa tuong 2002 kasunod sa pagpasar sa Republic Act 9163 na nagatukod sa National Service Training Program o ng NSTP. Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, dito kita sa madetalye na. Sa ato nagapaunang nga balita international. Una kita sa pungsod Russia. Ginakusaran sang FSB Security Services sang Russia ang Ukraine nga amo sa likod sa pagpamomba sa salakyan kag nakapatay sa bata sang hardline Russian ideologue Alexander Dugin sa outskirts sa Moscow. Ining si Dugin nga isa ka outspoken ultra-nationalist intellectual kag vocal supporter sa opensiba sang Kremlin sa Ukraine. Ang gilalantaw nga mo kuntani ang target sa pagpangatake. Sa statement sa FSB, ang krimen ginpatigayon kag ginbuhat sa bahin sa Ukrainian Special Services. Gindugang man sang mga ini ang perpetrator, isa ka babayi nga Ukrainian citizen, ang ginbunam sa 1979, ang gilun man sang naglupad padulong sa pungsod Estonia, nga miyembro naman sa European Union ug EU sang Domingo. Ining si Daria Dugina ang napatay matapos sa ginbutangan sang bomba ang Toyota Land Cruiser nga naglupok samtang ini ang nagamaneho sa highway kapin 40 km sa guwasang Moscow. Santo sa statement sa FSB, ang attacker ay nagsulod sa Ukraine sang Hulyo 2022. Kaupo niya minor nga bata nga babayi kung sa din sila ang nag-arkila sa apartment sa kaangay nga building nga ginaistaran sang amo nga perpetrator. Payag sa FSB nga ang attacker yara man sa festival nga gintambungan na day Dugin asang bata sinisang Sabado sa guwasang Moscow. Ginpahayag man nga ginhulam ang salakyan sa yamay sa ulihi nga mga minutos antes na tabo ang insidente. Nibuloan nga ang 60 anyos nga si Dugin ang ginatawag man bilang Putin's Rasputin o kon Putin's brain. Siya ang kabahin man sa listansang gindagdagan sa bahin sa Western sanctions matapos gin-annex sang Russia ang Crimea sa tuong 2014. Ang tika nga iyang ginsuportahan samtang ginpanuwala naman ni Ukrainian Presidential Advisor Mikhailo Podolyak nga ang mga otoridad sa Kiev ang sa likod sang pagpabomba. Kag sa ato ng katapusan nga balita international sa South Korea, natumod sa mga otoridad sa South Korea ang isa ka babayi nga ginapatihan nga amo ang himata sang duha ka mga kabataan nga nakita ang mga bangkay sa sulod sang suitcase nga nabakal sang isa ka pamilya sa online auction sa New Zealand sa nakaligid nga semana. Ginapahayag sang New Zealand Police nga ginabantayara sa edad 5 tubtob na 10 anyos ang mga napatay nga kabataan. Aksidente nga nasapwa ng mga bangkay sang magdaog ang isa ka pamilya sa ginpatigan nga subasta o kon auction
sa gin-abandonar nga mga kagamitan nga yara sa sulod sang isa ka bodega sa New Zealand. Ginapatihan sa New Zealand Police nga mahimo pila na katuig nga yara sa bodega ang mga bangkay sang duha ka kabataan. Sa payag sang kapulisan kahapon, natumod nga sa South Korea ang isa ka babaye nga ginapatihan ni himata sa mga biktima. Kinkumpirmar naman sang opisyal sang Korean National Police Agency nga ang babaye nga isa ka New Zealand national nga may lahi nga Korean. Ang babayang nag-abot sa South Korea sang 2018 kag wala na naghalin sa pungsod. Santo sa opisyal ginapangunahan sa New Zealand Police ang investigasyon kag sila ang magakooperar naman sa request. Sunod diri maid-id nga ginatun-an sang forensics experts ang storage unit kag propiedad kung sa diin nakita ang mga suitcase nga ginahamtangan sang bangkay sang duha ka kabataan. Una na ginatag sa New Zealand Police nga wala sang kahilabtanan ang pamilya nga nakabakal sa mga suitcase sa krimen. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, liwat nga sugataon sang mas mataas nga presyo sang produktong petrolyo ang mga motorista subong nga adlaw matapos ang 7 ka semana nga pag-implementar sang rollback sa pungsod. Sa separado nga advisories kinpayag sa Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Flying V Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation, kag Sea Oil Philippines Incorporated nga sila ang magapasaka sang 70 centavos sa kada litro sang gasolina, 2 pesos and 60 centavos sa kada litro sang diesel, kag 2 pesos and 80 centavos sa kada litro sang kerosene. Samtang mag-implementar naman sang kaangay nga pagbago ang clean fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, PTT Philippines Corporation, kag Unioil Petroleum Philippines Incorporated, magluwas sa kerosene nga wala sa ilang nga produkto. Ang adjustment ang mag-epekto alas 6 subong nga aga, Agosto 23 para sa tanan nga mga oil firms. Magluwas sa clean fuel nga nagpabag o magabago sang presyo alas 4:01 karon sa hapon, kag Caltex nga magapatuman sang nagpatuman sang adjustment alas 12:01 kaina sang kaagahon. Ang iba niya mga oil firms ang tubtub sa karon ang wala pa nakapagwa sang kaay nga mga announcements para sa subong nga semana. Tinalikdan nga semana ginpahayag ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga ang pagsaka ang bangod sa hinali nga pagnubo sang crude inventories sa Estados Unidos. Santo sa latest data sa DOE, makita nga ang year-to-date adjustment ang nagatindog na sa net increase nga 17 pesos and 45 centavos sa kada litro sang gasolina, 29 pesos and 10 centavos sa kada litro sang diesel, 24 pesos and 30 centavos sa kada litro sang kerosene as of August 16, 2022. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 97 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 13 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 23 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 90 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 56 pesos and 20 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell sa petrol stations, ang unleaded nagabalor 69 pesos top to 69 pesos and 50 centavos. Ang premium nagabalor 69 pesos and 75 centavos top to 73 pesos and 49 centavos. Ang diesel nagabalor 72 pesos and 53 centavos top to 73 pesos and 22 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagakahangawa ang Pilipinas sa giban pa nga Southeast Asian countries sa mga programa sang Cambodia sa pag-host ang 2023 SEA Games. Naibaluan nga sa labing una nga pag-host ang Cambodia sa Southeast Asian Games o SEA Games, ang pungsod na may dako nga programa nga pagkabugusan sang 49 ka mga sports para sa biennial events nga nakaschedule sa Mayo 5 tubtub 16, 2023. Kunin niya madayon. Mayara sang mangin record nga 632 ka mga events sa ika-32 ka edisyon sang SEA Games. Apang pila sa mga nasambit nga events sa nagtugas ang kahangawa sa Pilipinas sa iban pa nga mga pungsod sa Southeast Asia. Ginpayag ni Philippine Olympic Committee o POC President Representative Abraham Bambol Tolentino sa POC Executive Board kadungan sang ilang regular meeting kahapon nga ginapamatukan sang iban nga mga member countries ang paglakip sang dinosena nga mga events. Sa meeting nga ginpatigayan sa Knights Templar Hotel sa Tagaytay City, ginatag ni Tolentino nga madamo sa mga events ang sports ang wala sa International Federation o IFs
o kung hindi pamilyar sa kadaman nga mga pungsod nga kabahin sa SEA Games, dugang pa sini nga amo ang nangin na pinakadako nga SEA Games sa history nga pagalakipan sa 632 ka mga events apang luyag nila ini nga buhinan bangod tuman kadamo partikular na sa bahin sang martial arts nga hindi naman pamilyar sa kadaman nga mga pungsod. Ginanunsyar sang Cambodia organizer sa SEA Games Federation meeting sa Bangkok tinalikdan nga semana nga maigaduga nga 30 ka events sa Vietnam, 24 events sa martial arts Korea, kag 13 ka events sa Dragon Boat ang mga sports kung sa diin mabaskog ang host nation. Ang martial arts Korea ang iban pa sang sa taekwondo nga pagahampangon sa 24 ka mga events. Payag nito lintino nga kun bukator ang traditional nga martial arts ang Cambodia ang pahanugutan bilang pagtahod sa host country apang hindi nila mapahanugutan ang iban pa nga mga gindugang. Ang SEA Games Federation ang magasapol sa masunod nga semana gud nga diskusyonan ang programa sa sporting events nga iga-host sang Cambodia. Samtaliton kita sa aton sinibalita sa entertainment. Gin-celebrar sang actress Mariel Rodriguez kag sumuman na actor Senator Robin Padilla ang ila ika-12th year wedding anniversary. Sila una nga nagpakasal sa Taj Mahal sa India sa August 19, 2010 kag sunod sa neophyte senator. Mayara man sila sa Christian ceremony. Agin padigayon pa sa isa o ika-tatlo nga beses pagi sa Igorot rites. Gintag ni Rodriguez ayabana sa social media post upod sa dumaan nila nga picture bilang bag-o nga mag-asawa nga may caption 12 o kon 12 kag heart nga emoji. Kaupo na ila pamilya ka makilala sa pag-celebrate nila. Base naman sa iya siling real post, subong mayara sila sa duha ka makabatan sa na Isabella kag Gabriela. Santang sa naman nga Bombo Health News, ano gid bala ang rason kung nga ang breast milk ang ginakabi nga perfect first food sa mga babies? Ang gatas ang iloy ang isa ka personalized formula nga nagaunod sang tanan nga nagkakaigo nga nutrisyon nga kinahanglanon sang bata agon nga magdako kag magdevelop. Sa pagdako sang babies, ang gatas ang nagamodify santo sa panginahanglanon sa mga bata kay magaserbi nga supplemental set sang mga nutrients kadungan sa pagdugang sang solid food sa diet sang babies. Naibaluan niya ang nutrisyon gikan sa breast milk ang hindi mapareha akan maparesan sang bisan ano nga pagkaon nga mahimo una nga mabaton sang baby. Ini kaangay sa mga formula, ang breast milk ang soft pa para sa lawas sang bata kag ini ang may nagakaigo nga nutrients para sa infants nga maayo para sa brain growth kag nervous system development labi na sa mga premature babies. Ang mga nutrients nga makita sa breast milk ang inalakipan sang fat, protein, sodium, calcium kag iron. Ang breast milk ang makababaskog man sang immune system. Nagabalanse sang digestive system sang baby pinagi sa pagtanom sang good bacteria kay nagadevelop sang digestive tract sa mga babies. Magluwas sa mga babies sa mga iloy ang makabaton man sa madamo nga health benefits sa pagpasuso. Panaagi sa pagpatiti ang lawas ang sarang nga makaburn sang calories nga makapanubo sang bugat nga masaming nagakakuha sa tion nga magbusong kasubong man nga nagapanubo sang risgo sa pagdevelop sang breast kag ovarian cancer kasubong man sang diabetes. Samtang sa aton nga balita espesyal, hindi lipod sa aton nga may mga tawo nga kung kaysa nagapakuno-kuno nga nagatrabaho sa isa ka ahensya agud nga makapang-scam kang makapangilkil sang kwarta. Kangay lamang sa gipasira ang isa ka peke, fake nga police station sa sulod sa isa ka hotel dito sa Pungsod, India. Ang ginapadalagan sang grupo sa mga kawatan nga nagapakuno-kuno nga mga pulis agud nga makapangilkil sa mga residente. Sunod kay Police Officer DC Srivastava nga nagasuksok sa uniforme kag badge nga nagadala pa sang pusil ay ning mga peke nga mga pulis sa sulod sang peke man nga police station sa Bihar State. Mga 500 meters lamang ang kalayoon, lapit lang sa balay sa matutod nga hepe sang police station. Nagapangilkil ang mga peke nga pulis sa mga residente nga nagapadanga sa reklamo kay nagapangayo sang kwarta sa mga tao nga gusto makakuha sang trabaho o kon maka-avail sang housing project sang gobyerno. Ginabayaran man sa magkawatan ang pila ka mga individual sang 500 rupees o kon 350 pesos kada adlaw agod nga magtiner sa peke nga police station kag magpakuno-kuno nga mga peke
nga mga pulis na diskubrihan lamang ang scam matapos ang 8 pa ka bulan sa makitaan sa isa ka matuntun nga pulis ang 2 ka mga miyembro sang gang nga may bit-bit nga pusil nagikan sa local workshops kag hindi service issue weapons. Naaresto ang 6 ka mga miyembro sang gang kaupo ng 2 ka mga babayi apan nakapalagyo naman ang ilang nga leader. Lapnagon ang mga insidente sa pagpanginto sa India kung saan madamo ang nahadlok sa mga tao nga may badge ka naka-uniforme nga mga otoridad. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kag, amoy ito ang pagdulong namon sa inyo sa madalang ko bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subungan Lao Martes, Petsa 23 sa bulan sa Agosto 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukod kag mga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lacciones, aton siningan news analysis may tigulo, abre klase. Makita sa mga mata sang kabataan, kalipay nga ilan na batyagan, sa liwat nga pagsulod sa mga bulutuan, matapos ang masubra 2 ka tuig nga yara lang sila sa puluyan. Ini ang manotisyahan sang ang klase ang ginbuksan, face to face na ang mga kabataan, manunudlo ila na personal nga makitaan. Sila ang nagasuksok sang uniforme, bisan pa nga hindi mandatory ini. Kabataan ang nalipay sa mga classmates nga sila magakitaay. Madamo naman sini ang ila matunan, kay aktual nga sila ang may ginatamdan. May manunudlo nga sa ila magapahangop sa mga leksyon nga kung kisa may kabudlayan kung hindi ka makatutok. Kabay pa nga magtayuyo na ang tanan, tubtob nga mangin 100% ang pagpatuman, tanan magakadto sang dululungan sa ilatagsa ka mga bulutuan. Ang ini ang panguna-una pananawan ng impadala ni Anselmo Cortez sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000! Ikaduwa nga hatag! 1,000! Ikatatlo nga hatag! 3,000! Ako si Mercy Lagares, ang Purok Litsunan, Aranita Street, Bacolod City. Nagdaog sang 3,000 pesos sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 Week 3. Madamo ganyan salamat sa Bombo Radio at sa Star FM. Ang iba niya wala pa naka-intrano, mag-intraman kamo. Kay base kamo naman ang madaog. Salamat kit sa Bombo Radio at sa Star FM. Basta Radio Bombo #1.